studies. Sa mga nagapangunang balita nasyonal, napatay sa COVID-19 sa Pilipinas, nagsaka na sa 18. Publiko ginapalikaw sa pagpati sa mga sala nga impormasyon angot sa COVID-19. Sa Balita International, California Governor nag-issue sang statewide stay-at-home order bangod sa COVID-19. Kag sa aton balita sports, PBA stars nag-compile sang video kundi nagakanta sila sang Heal the World. Sa Balita Entertainment, Maine Mendoza ginumpisahan ang donation drive para sa mga Pinoy nga apektado sang lockdown. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:12. Detalye sa mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Sa aksyon! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:16. Kagkaroon sa detalyan sa aton mga nagapangunang nga balita lokal.
Ginpagwa na ang 6 ka mga patients under investigation o kon PUIs nga una gin-admit sa mga medical facility sa syudad sa Bacolod matapos nga nagmaayo ang ilang nga kondisyon. Sa datos ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, nagmaayo ang kondisyon sa 6 ka mga PUIs kag ginabisuhan nga magpuli kag i-monitor sila sa Bacolod Heart Emergency Response Team o kon BHERTS. Samtang may 5 ka mga bagong nga PUIs ang gidala sa mga hospital sa syudad kag ginahulat sa karon sa task force ang detalye gikan sa hospital nga gindalaan sa ila. Nagapakita sa datos sa task force 11 na ka mga PUI sa syudad ang nagnegatibo sa COVID-19 matapos ang test sa RITM. Sa karon ang Bacolod mayara sa 1,123 ka mga persons under monitoring o kon PUMs. Samtang ginsugat na sang SERS bus sa Katiklan-Aklan ang 27 ka mga Negrosanon nga na-stranded sa probinsya sang Batangas bangod sa peligro sang coronavirus disease 2019 o kon COVID-19. Suno kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz, ang gobyerno probinsyal ang mokuntani ang magabayad sa plete sa mga ini apang ginpakamaayos ang SERS nga ilibre na lamang. Sila ang nag-abot sa Katiklan, las 7:35 kainas ang aga, kaginbiyahe pa kadto sa Dumangas, Iloilo agud makasakay na roll-on roll-off nga barko padulong sa syudad sang Bacolod. Ini nga mga Negrosanon ang pagkakabigon bilang persons under monitoring sa COVID-19. Dugang panidiya sila ang pagdalon sa Mambucal Mountain Resorts Banwa sang Murcia, agud ipay dalom sa 14 ka adlaw nga mandatory quarantine. Ang Batangas ang kalakip sa mga probinsya sa Pilipinas nga may positibo nga kaso sang COVID-19. Sa dugang pang balita lokal, isa ka person under monitoring kon PUM kagamanghod sini nadakpan sa bypass operations sa Police Station number 2 sa Purok Tahong Barangay 2 diri sa syudad sa Bacolod. Ang mga nagkaladakpan ginkilala sa ilan nanday John Mark de la Cruz, 26 anyos, kag Ray Mart de la Cruz, 23 anyos, lunsay residente sa lugar nga ginpatigayunan sang operasyon. Suno kay Police Station 2 Commander Police Major Sherlock Gabana, ang duwa sadto natukhang na sa mga kapulisan apang na monitor nga liwat nga nagbaligya sang illegal nga droga. Na-recover sa bypass operation ang isa ka dako kag 6 ka palaba kag isa ka magamay nga sachet sa ginasuspect one shabu, tanan ginabulubanta nagabalor sang 50,000 pesos, drug paraphernalias kag 200 pesos nga kwarta. Ang magulang nga De La Cruz ang ginakabig nga PUM bangod sadtong Marso 11 gid lamang ini nagbalik sa syudad sa Bacolod gikan sa Metro Manila. Pahayag pa ni Gabana, nagpadulong sa Manila sa De La Cruz agud kun tani nga madula ang sospetso sa iya sa kapulisan. Kaso naman nga paglapas sa layi nga nagdumili sa pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga ang ipasaka batok sa mag-utod. Bangod nga ang magulang nga si De La Cruz isa ka PUM sa lain nga selda ini ihunong sang kapulisan. Sa iban nga balita lokal, magaserbe nga leksyon para sa tanan ang natabo sa Bacolod noon nga si Felix Alejo nga ginarestar sa mga kapulisan matapos magbalagyo sa 14 ka adlaw nga mandatory quarantine. Ining pahayag ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz kag nagalaom siya nga hindi na matabo ang ginhimo ni Alejo bangod ginahimo sang gobyerno probinsyal ang tanan para maproteksyonan ang ikaayong lawas sang publiko. Dugang pa ni Diaz, ginaasikaso na sang probinsya ang pagpasaka sang kaso sa pagsupak sa Republic Act 11332 o kon Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act. Si Alejo ang isa sa 84 ka mga Negrosanon nga ginbuligan sang gobyerno probinsyal agud makapauli sa probinsya matapos ma-stranded sa Luzon bangod sa COVID-19. Sa karon siya ang kalakip na sa mga ginpaydalom sa 14 ka adlaw nga mandatory quarantine sa Mambucal Mountain Resorts sa Banwa naman sang Murcia. Handa ang mga pampubliko nga eskwelahan sa syudad sa Bacolod sa tion nga madesisyonan sang Technical Working Group nga himuon niya quarantine center para sa mga persons under monitoring kon PUM kag patients under investigation kon PUI sa COVID-19. Ang Technical Working Group nga may 5 ka mga miyembro amo ang mag-aakto sa proposal sa mga doktor sa Bacolod kag probinsya nga magdesignar sang separado nga quarantine area para sa PUM kag PUI. Suno kay Bacolod Schools
Division Superintendent Gladys Ameline Sales sa tiun nga madayon ang ining nga plano unahon nila usar ang mga eskwelahan nga gintukod kay ginponduhan sa Bacolod. Lagip na diri amo ang ETCS-1 extension sa reclamation area, Medalya Integrated School sa Barangay Pahanukoy, Sumag Elementary School sa Barangay Sumag, kag suno kay Sales ang ini nga mga eskwelahan ang open kaglayo sa mga pamalay kag ginapanag-iyahan sang local government unit. Suno pa kay Sales, hindi tanan nga classroom ang may banyo pero sarang ini nga mabutangan usar ang pondo sang local school board. Samtang ginaprobahan naman sang LSB sa tung Webes, Marso 19, ang 2 milyones pesos nga pondo para sa pagpatigayon sang disinfection sa tanan nga public schools. Kay iya na sa LGU gidya nga buildings. Baamo iya sa DepEd nga mga constructed buildings may ginahimo mga guideline ng Central Office of Bong. So we cannot readily use those. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Ameline Sales. Sa katapusan nga balita lokal, gin-turnover sang Philippine Coast Guard sa lokal nga panguluhan sang syudad sang Cadiz ang 5 ka miyembro sa isa ka pamilya nga gikan sa Bantayan, Cebu kag nagabot sa Cadiz Viejo subong adlaw Marso 20. Sunod kay PCG Commander Hansen Benjamin, sakay ang amo nga motorbangka sa Rico Abala, 51 anyos nga among boat captain. Ang asawa sini nga si Judith Abala, 48 anyos, ilabata nga si Winrich Abala, 22, kag duha pa ka menor de edad nga 11 anyos nga lalaki kag 4 ka tuig nga babayi. Posible suno kay Benjamin nga ini ang mode of transportation sang pamilya Abala bangon ni baluan nga gin-suspend sa karon ang pagbiyahe pasulod sa probinsya sang Negros. Ang bangka may karga man nga 6 ka manok, 16 ka piso kag mga bulak. Palayag ni Benjamin, gilayon man sila gintatap sang mga healthcare workers kaangay sang pagkuha sang ila temperatura kag iban pa nga detalye nga kinahanglan. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:23. Detalye sa mga nagapangunang nga balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other, more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to 2 types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells which have hairs on them and normally prevent your lungs from filling up with debris and fluid. Generally, most people recover from pneumonia, which can take up to 10 days to peak. In the most critical cases though, coronavirus can be fatal, particularly for the elderly and those with other health conditions. In very rare cases, your immune system can go into overdrive. It produces a flood of white blood cells which activate chemicals and can leak into the lungs. This, combined with the virus's attack on the lungs, damages the cells even further and can make it harder and harder to breathe. The heightened immune response can also result in organ failure and death. Some young and healthy people have succumbed to the virus as the disease is new and no one has immunity to it. If you have a healthy immune system, your body will be able to fight it off successfully.
Aksyon Radyo Philippines Star Time, alas 6:28, kagkaroon sa detalye na sa aton mga nagapanguna nga balita nasyonal. Ginkonfirmar sa Department of Health nga nagsaka sa 18 na patay, samtang yara na sa 230 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Isa ka 65 anyos nga Pinoy nga taga-syudad sa Quezon nga may travel history sa Singapore ang ika-18 nga napatay bangod sa COVID-19. Base sa pinakaulihi nga record sa DOH, nadugangan sa 13 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Samtang nagapabili naman sa 8 ang na-record nga naka-recover sa masakit. Nag-apelar naman ang Department of Health sa publiko nga maghalong sa pag-share sa mga impormasyon may kangtanan sa COVID-19 patients nga nakapalagyo sa hospital. Ginehemplo ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang natabo sa General Trias sa Cavite, kundi nagpatigayon sa investigasyon ng DOH apang niwalaan nga wala inisang kamaturan. Sa ilagin check ang data sa nasambit nga persona, wala sila sang among nga ngalan sa ilalistahan, rason nga gilayon sila nagpagawa sang statement nga isa ini ka fake news. Nagpaandamang Malacanang sa publiko angod sa mga sala nga impormasyon nga nagalapta sa social media angod sa public health emergency may kangtanan sa COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, mayara sang report nga pagsaka sang kaso sa mga peke kag makaalarma nga balita angod sa ginaligar crime incidents kag ginaplano pa lang nga himuon nga krimen. Patag ni Panelo, nagatugas ang panic, confusion kag kahadlok sa pumuluyo ang sala nga mga impormasyon. Ginpahayag naman sang Philippine National Police kag National Bureau of Investigation nga ila pangitaon ang sinuman nga nagapalaptas ang sala nga mga impormasyon online. Marso 17 tubtob Abril 13 sang ginimplementar ni Presidente Rodrigo Duterte ang enhanced community quarantine sa Bugos nga Luzon sa diin istrikto nga measures kadakip na ang restriction sa biyahe kag pagsira sa madamo nga establishmento ang ginpatuman sa tiunseng quarantine period. Diwat nagapilar si Panelo nga magkalma kag magmonitor lamang tungod ang gobyerno yara agud proteksyonan ang tanan kag nagatrabaho para sa safety kag ikaayong lawas sang tanan. Sa katapusan nga balita national, nag-set up na ang Department of Health para himuon sa National Laboratory ang Western Visayas Medical Center. Sa press conference ni Health Undersecretary kag spokesperson Maria Rosario Vergere, ang mga sub-national laboratories ang nagaproseso sa mga test results ng COVID-19 patient. Sa karon may 5 ka mga sub-national laboratories sa pungsod, kag magadugang sa listahan ang WVMC kag Bicol Public Health Laboratory. Naibaloan, una ginaduso ni Iloilo City Mayor Jerry Trenya sa DOH nga may accredited laboratory sa Iloilo agod mapadasig ang proseso sa mga specimens sa mga PUIs kag mahibaloan kon positibo sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippines Star Time, Philippines Star Time, alas 6:31. Dugang nga detalye pagkatapos lamang sa mga ini. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need
to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Para sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 compounds nga nagatinlo sang aton dugo kag atay. Ining may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, ang mighty sing anubo ang histamine levels sa imo nga lawas para makontrol ang allergies. Tanan nga sahi sang skin diseases. Sa detalye na sa Balita International, nag-issue sang statewide stay-at-home order ang gobyerno sang California nga nagamando sa 40 milyon ka mga residente nga magpabilin sa ila tagsa kapuluyan bangod sa madasing nga paglaptas sang COVID-19 pandemic. Sunod kay Governor Gavin Newsom, effective immediately ang ini nga mando. Palayag ni Newsom sa ila prediksyon tunga sang ila populasyon ang posible maapektuhan sa sulod sang 8 ka semana kung diin maga-require sang kapin 20,000 ka mga hospital beds kon matabo. Dugang pa sang gobernador, kumpiyansa siya nga magasunod sa amo nga mando ang mga pumuluyo. Kag sa aton balita sports, gin-upload ni Barangay Ginebra Point Guard L.A. Tenorio sa iya Instagram account ang gintikpon nga video sa ngupod niya nga mga PBA stars nga nagakanta sang Heal the World ni Michael Jackson.
Sa video, ginpasalamatan ni Tenorio ang tanan nga nag-cooperar ilawinigid ang mga frontliners sa pagpahigbato-batok sa makamamatay nga COVID-19. Dugang pa ni Tenorio, kahibalo siya nga nabudayan ang tanan, kag para sa iban, naguntat na tiyog ang kalibutan apang iya ginainganyo ang tanan nga magpadayon lang kag matapos gid ini tanan. Sa ato naman yung Balita Entertainment, gingamit ni Maine Mendoza ang social media agud mapalamot sa publiko ang iya paglansar sang online fund drive agud mabuligan ang mga Pilipino nga apektado sang lockdown sa Luzon bangod sa COVID-19. Ang actress TV host ang nagpangabay sang donasyon sa Facebook kag nagapalayag nga magapadala siya sang 1,000 ka pesos sa kada pamilya subong man groceries kag iban pa nga kinahanglanon. Ginpalayag sang actress nga makabig sang isa ka tawo nga blessed ini kung sa piyak sang sitwasyon makabakal sa gihapon sang pagkaon kag pila ka kinahanglanon sa ila puloy-an rason nga dapat buligan ang mga daily wage earners. Nagbilin man sang mobile number kag email address si Mendoza agon mas mahapos sa pagtipon sang tanan nga ipalambot nga bulig. Nagpromesa man ang actress nga personal niya iga-facilitate ang mga donasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:39. Kaginyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga ukon sang aton nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Biyernes, Marso 20, tuig 2020. Saliwat kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kagini naman si Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.